Mga kapuso, Ilongga ginkoronahan bilang Miss Tourism Philippines Orient Global 2024. Ang iya advokasya hibalunta sa report ni John Sala. Sa national costume presentation pa lang, bida na ang kultura sang isla sang Panay bangod sa Barter of Panay-inspired costume sang linay nga si Raniela Aguila, tiglawa sang Iloilo City sa Miss Tourism Philippines 2024 nga ginhiwat sa probinsya sang La Union. Tata Blas Pinuela. Let's give a round of applause for Miss Iloilo City! Sa swimwear naman kag long gown competition, nagbanaag ang kaanyag sini. Apang, ang nagselyo sa iya kadalagan, amo ang sabat sini sa final question nga nagpakita gid sang iya paghatag importansya sa kultura. Our historical landmarks hold stories, not only of the Philippines, but also of the history of what we've went through and the lessons that we have learned all throughout this year. Napawaw man ang judges sa tourism video ni Raniela nga naghatag sa iya sang pagkilala nga Best in Tourism Video. Pilipina, ipagpungi at nagmalaki kahit saan. Ginkoronahan bilang Miss Tourism Philippines Orient Global 2024 si Raniela, kag magatiglawa sa Pilipinas sa international stage. Tumandok sang banwa sang kabatuan si Raniela, kag isa ka medtech student sang isa ka universidad sa Iloilo City. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.